Mayong hapon Western Visayas kag Negros Occidental sa Gimbal, Iloilo subjects ang drug buy-bust operation nga ginapahayag nagbato sa kapulisan patay sa matiruhan. Samtang sa Lambunaw, Iloilo, duha ka persona patay matapos ginaligar nagbato samtang ginaserbihan sang warrant of arrest. Si Zen Kilantang Sasa nakatuto. Ginbawian sang kabuhi ang 45 anyos nga isa sa mga subjects ng drug buy-bust operation sa barangay Igkokulog, Gimbal, Sabado sang gabi. Sunod sa Gimbal Police, namutikan sa mga subject nga Sunday alias Rogelio kag Noel Tabiolo nga kapulisan ng ila ka transaksyon na rason nga nagbato sila sa otoridad. Golumpiya to nga gindamagan ng isa naton man kapakap mo operatives kag may grappling nga natabo. Siguro daw ma-overpower siya sang sang aton nga operatives amo to nga nagpisik sa golpe kag ginkuha yang granada sa iya sling bag ginapoy. Natiruhan si Noel sa dughan, gindala pa ini sa ospital apang gindeklarar nga dead on arrival. Naging proteksyonan niya man ang iyang nga kabuhi kay tungod nga nakita niya nga nagkuha na sang granada ang isa ka subject. Ang subject sa operasyon amo si alias Rogelio nga ginapahayag nagabaliga sang iligal nga droga sa Tigbawan kag kaiping pa nga mga kabanwahanan. Masobra 60,000 pesos nga balor sang suspected shabu ang na-recover sa iya. Nagapati ang mga himata ni Noel nga nadalahig lang ini kay alias Rogelio nga masami nagahagad sa iya. Nga istorya na lang kariya, pirmi gina ni Unyok nga ihatod na. Kapaservice kundi nakastorya to. siya nga nagadrugs or may illegal wala agad. Nagpa-service lang. Pa-service lang. Tika ang ginainga mo, pliti. Kaya mo malara mo ubra mo nga biyahe-biyahe. Kaya waay man tanang tisawa, bulag man sa sawa. Pareho nga wala sa badak list ang duha ka mga subject sunod sa punong barangay. Adlaw-adlaw gaming gabiyahe lang ra amam larang pagabuhian na ang paghabal-habal. Ginkordon sang kapulisan ang ini nga lugar nga sakop sa barangay Koto, Lambunaw, Iloilo. Ini matapos nga nagbato sa operating team ang duha ka wanted persons nga ginapasuni mga rebelde. Pagaserbehan kuntani sang warrant of arrest sa kaso nga rebellion Sunday alias William, secretary sang KR Panay kag anay rebelde nga si alias Badong apang nagbato sila sa kapulisan. Tangal sa ila balay, in-serve natin ng warrant of arrest, ma'am. Napa-serve natin sa ila, ma'am. Ang lead unit ni ma'am, provincial office na PIU, pagkatan ng Philippine Army. So doon nagbato, hindi ka mo nag-resist pala sila, nagbato sila. Kaya na-retaliate ng ating tropa, kaya dito nagtiruan ng Negros. Ginhingagaw pa nga madala sa ospital ang duha nga nakaangkon sang pila sa lawas apang gindeklara na nga dead on arrival. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang Sasa, One Visayas.